Sir, good morning. Live kita sa may Panay News Subong. So, sir, ang update lang natin sa rotas ang jeep nga nagaagi diri sa may Haro Cathedral. Yes, subong nga aga makita ninyo nga sirado lang ang front sa aton nga Haro Cathedral all the way hasta dito sa may M. Jaime Street naton, no. So mula ni nga portion sa dalan ang ginsira naton tungod nga ang volume sang foot traffic naton tama kataas, no. Ang piyak naton nga side sa Haro Plaza is gintuway naton ini siya, no. So ginsaydo lang naton ang traffic diri sa area kagto sa other side sa aton nga Haro Plaza. No, so buti ningon wala man gid sang tako pa subong nga aga no nga rerouting naton, no. Mga jeep naton makaagi pa dira sa tubang sa aton nga land bank o kon sa former Haro Police Station naton. Ang iban no kung magbutok siya gina-divert naton diri sa may L98 naton pakadto diversion road lapos niya sa may Halandoni, no. Mas familiar kita palapos sa may sports complex. No, so pwede sa mag sports complex, pwede mo sa maglapos sa may Halandoni da E. Lopez corner sa may traffic light naton dira. Balik sa iya original nga ruta. Inayang halin sa aton Haro, no, halin sa aton la area sang Leganes, halin sa Sambag, no, diri sa Haro Plaza nga mga jeep naton, no. Pero as of the moment ginapaagi pa naton gyapon dito sa piyak nga side sang dalan naton. Now kung ikaw naman ya pabalik halin ka sa La Paz o kung sa city proper area, Commission Civil ikaw Haviliana Street para mas mafamiliar kita diri na lapos mo sa may Didisco Village, no. Lapos mo sa may Image del Pilar, Benedicto Haro, lapos mo Kilid Police Station, balik pakadto Tabok Suba, pakadto sa imo nga destination. Kung pakadto ka Sambag, maliko ka mangyapon sa Simon, Maria Cristina, Demokrasya, Maria Cristina, lapos mo dito sa may dalan pakadto si Pio Sambag nga area, no. So as of this hour, medyo moderate pa kita, but we are expecting pag-abot sang alas 10 pasaka, medyo mag-increase na ang atong foot kag vehicular traffic kay because nga ang mga pumunuyo nato na matamat na kadto diri namista na kay manyaga na. Sir, anong oras ni kay na ang closure naton kag ano ni oras sa pag-aagyan karon balik po? Kaina 5 AM, no, gin-close natong ining area, no, sa aton nga mga motorist kay 5 AM kinadamo na sang aton sumilimban, no, kay 4 AM actually ang first mass nila diri sa area sang aton nga Haro Cathedral. So giyatan-aw naton ang highlight or ang pinakadako nga event subong adlaw muning aton nga religious parade. Kapan ang procession naton karon sa hapon, alas 4 sa hapon. Buti dingon masira na niya ang bidog nga dalan naton sa palibot sang aton nga plaza. So ang tanan naton nga rerouting amo tong hinambal ko kay ina kung halin ikaw sa Liganes or Tabok Suba area or Sambag diri kita maagi sa likod, no, sa area sang Fajardo, Cuartiro, tapos mo L98 pakadto diversion road balik ka Halandoni. Now kung halin ka naman niya sa may city, lapas pakadto sa Haro amo to sa dito pagyapon agi sa may Didisco sa likod na lapos mo sa Haro Police Station pakadto sa imo destination, no. So 4 o'clock giyatan-aw naton ang parada hindi siya muna ka laba or I mean hindi siya muna ka lawig sang aton nga ruta sang parada kay diri lang siya halos sa palibot sang aton nga Haro Plaza. Pero gitanaw naton mga basi 2 hours ang idlagan niya sini because tinatanaw naton nga mas madamo sa atong tumuluo mag-upod sa prosesyon. And by 4 o'clock kung makagwa na kita, hopefully before 7 o'clock nabalik naton liwat ang karsada sa area sa Haro Plaza. Kag ang ibalik naton close liwat amo naman ni gyapon ang dalan sa atubang sa aton nga Haro Cathedral. Message lang naton sa public, sir, nga affected sang pag-change sang rutas. Yes, sa mga makadto sa Haro area, no, may mga official transaction kita kung pwede mapaiway mas maayo gid, no. But of course, sa hindi gid makapaiway, ma-expect kita sang moderate to heavy traffic especially karon sa noon time kag karon sa hapon during sa aton nga religious parade, no. So kung gusto naton makalikaw diri, take naton kung halin kita dito sa 4th ug 5th district or halin kita sa area sang aton na Tabok Suba or Buhang, Balantang, Tagbak, i-take na lang naton ang Haro Coastal Road area para mas matawhay ang aton padalagan hasta sa city proper or La Paz area. Kung halin naman kita sa may central area naton, halin kita pa via Santa Barbara, Cabatuan, Hariway, i-take naton ang main road, ang diversion road naton pakadto sa aton destination. Pero kung gusto gid naton mamista, of course, no, syempre no expect kita sang moderate to heavy traffic especially during noon time. Sir, thank you good sir. Thank you, Gid.